Mayong adlaw sa inyo mga utod ko kay Ginoong Hesukristo kag sa aton nga mga kauturan. Sa subong nga adlaw amo ang adlaw sang Domingo, petsa 27 sa bulan sang Agosto tuig 2023. Sa subong nga Domingo amo ini ang ika-21 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kag kung aton gid nga sundon ang aton nga kalendaryo liturhiko sa aton nga simbahan, ini amo ang kapistahan ni Santa Monica sa subong nga adlaw nga amo ang iloy ni San Agustin. Ginatamyaw ko gid ang aton nga mga kauturan kag mga kabiyanan kay Ginoong Hesukristo sa subong nga adlaw. Diri sa aton programa ang Katesismo sa Hiligaynon Online. Nagatamyaw gid ako sa inyo sa maayong aga, maayong udto, maayong gabi kag maayong kaagahon sa inyo mga kaabyanan nga nagalantaw sa aton mga social media page nga amo ang sa Facebook ang ang Pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading kag sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Sa subong nga Domingo, yari naman kita sa aton nga programa ang Katesismo sa Hiligaynon Online. Kag may isa naman kita ka topiko nga aton nga pagkatalakayon sa nga ginatudlo man sa aton iloy nga simbahan nga mo ang Santa Iglesia Katolika. So akong gikamo nga gina-welcome sa subong nga mga oras nga ini sa aton nga programa. Pero antes kita magtalakay sa aton nga topiko nga aton ginhanda sa subong nga adlaw, ang pagasugdan ta anay ini sa isa anay ka malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Karika o Espiritu Santo, kag pun-a ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, kintudloan nimo ang mga tagipusoon sang mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo kag matarong, kag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amuyad to mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo ang aton nga malipot nga pangamuyo. Sang nagligad aton nga gintalakay ang topiko
nga sang kapitulo 2 ang nagatuo ako ang imbokada o po ng introduksyon sang kung ano abot silingon sang gitawag nga nagatuo ako nga aton nga gina recite o kon gina hambal pag ginasaad sa Santos nga misa sa kada Domingo nga adlaw. Kag sa nasiling ko na sa subong nga Domingo ang ato naman nga pagatun-an amo ang iyang nga nahauna nga bahin. Yari mga kabyanan ang aton nga topiko sa subong nga Domingo amo ang kapitulo 2 ang nagatuo ako ang nahauna nga bahin. So yari ang malipot nga paglaragway sang nahauna nga bahin sang nagatuo ako na at nga ginkuha sa Catechism of the Catholic Church Facebook group nga ginpost ni Mr. Toby Kinobi nga may tig-ulo The Apostles' Creed, the 12 Articles of Catholic Faith nga ginpost sa Nobyembre 8, 2022. So nagligad lang sini nga tuig. So ano bala ang paglaragway sang nauna nga bahin sang nagatuo ako? Inibot silingon ang nauna nga bahin mga kabyanan kag mga kay Ginoong Jesucristo. Ini ang nagapamatuod nga ang Dios naga-eksister nga siya isa ka Dios nga may tatlo ka personas kag iya gintuga ang tanan. Subot silingon diri sa nauna nga bahin sang nagatuo ako diri naga pamatuod nga ang Dios buhi kag naga-eksister siya. Hindi siya patay, hindi siya nga siling nga isa siya katuod, no? O isa siya kabutang, kundi siya ang naga-eksister kag buhi kag siya man ang isa ka Dios nga may tatlo ka personas. Ug silingon isa siya ka Dios nga may tatlo ka mga personas. So hindi naton ina siya pag itratar nga tatlo siya ka Dios, kundi isa sa ka Dios nga may tatlo ka personas. Kung sa English pa, God in 3 persons. Kag ginahambal man diri nga iya gintuga ang tanan. Kung silingon ang tanan-tanan gintuga niya. Or they are created by Him. So ang aton ika-16 nga pamangkot sa aton nga ginkuan naton nga libro nga mo ang sadsaran sang Katesismo sang Doktrina Kristiyana. Ang ika-16 nga pamangkot ano bala ang nauna nga bahin sang nagatuo ako, no? So ginasiling nga ang nahauna nga bahin sang nagatuo ako amo ang nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. So amoy na ang the first part kung sa English pa o kon ang una gid nga bahin sang nagatuo ako. No? Sa sunod, sino bala ang Dios? Ang Dios amo ang walay sanglitan nga espiritu, wala sing ginkamunuan kag wala sing katapusan kag napuno sang bug-os nga kahimpitan. Ug silingon ang Dios o kun ang Ginoo amo ang nga tawag nga isa siya ka espiritu nga walay sanglitan. No? Wala siya sing pamuno kag wala man sing katapusan. Pwede na to masiling sa English nga he has no origin and he has also no
end, no? And ginahambal man diri nga siya ang napuno sang bugos nga kahimpitan. So amo na ang paglaragway sa aton sang natawag nga Dios nga makagagahom gid sa tanan. Sunod nga ginatawag ang Dios makagagahom. Ginatawag naton ang Dios nga makagagahom kay ginahambal dire nga masarangan niya ang pagtuga sang tanan nga mga butang. But silingon ang Dios gali mga kabyanan, tanan nga mga butang ang masarangan niya or sarang niya nga matuga sa iya lang nga pagsugo o pagmando. Kay dire makita naton sa santos sa kasulatan sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 19 bersikulo 26, diri makita naton gintulok sila ni Jesus sing wala sing pulo pamisok kagin sabat. Para sa tawo hindi ini mahimo, pero sa Dios mahimo ini tanan. So ginasiling diri sa aton ni Ginoong Hesus, no? Kay ini nga dinalan sa balaan nga kasulatan, ang ginaistorya diri sa aton Ginoo amo ang iya nga mga apostoles, ang iya mga sumulunod nga ginahambal niya nga kung kita nga mga tawo hindi naton mahimo ang mga bagay nga sa aton panulok, hindi kita kasarang, no? Pero kung ibutang naton sa Dios, ini tanan mahimo. Sa isa lang ka pisok o kung sa isa lang ka niya nga paghambal o kung pagmando, ang tanan pwede niya nga mahimo. Okay. Sa ika-19 o kay ika-19 nga pamangkot, nga ang Dios ginatawag nga magbubuhat sang langit kag sanduta. Ginasiling diri mga kabyanan nga ang Dios ginatawag nga magbubuhat sang langit kag sanduta tungod kay gintugan niya ang langit kag ang duta kag ang tanan nga mga butang gikan sa wala kinhalinan kundi sa iya lamang pulong. But silingon mga kabyanan, ining ginatungtungan naton nga duta kag ang ginatangla naton nga langit, no? Itangla naton langit na no? Or ang langit nga kung sa diin siya ang ara to subong, no? Kung sa diin ato ang iya nga trono, ang iya nga ginharian, no? Ina ang iya gintuga, no? Kag ang tanan nga mga butang aton makita diri sa kalibutan, gintuga niya ina. Ang mga kahoy, ang mga tanom, ang mga kasapatan, gintuga niya ang tanan. Kita nga mga tao mismo ang iya man nga gintuga gikan sa wala o kun halin kita sa ginatawag nga wala pero gintugan niya kita paagi lamang sa pagmando niya, sa pagsambit niya sa iya lamang nga pulong. Kag ina makita naton sa una nga kapitulo sa balaan nga kasulatan nga amo ang libro sang Genesis. So halin sa agyatangla naton nga langit pakadto sa aton nga mga tawo, tanan gintuga niya. Pag wala sing butang paagi sa iya ang tanan gintuga.
no? Siya lamang ang nagtugas sang tanan, kag hindi ina masiling may ara pagid nga naghimo sina, kundi siya lang gid mga kabyanan ang mga utod kay Ginoong Hesukristo. Sa ika-20 nga pamangkot, may ginhalinan bala ang Dios? Pinasiling mga kabyanan kay mga utod kay Ginoong Hesukristo nga ang Dios wala sing ginhalinan. Siya ang kahapon, ang karon, ag ang palaabuton. So kagina ang pamangkot dito kung sino bala siya. So silingon ang sabat kadto nga tawag nga wala siya sang ginkamunuan, ug wala man siya sing may may nga katapusan, kundi nga wala siya sing ginhalinan bangod siya isa ka espiritu. Ug pwede siya masiling nga siya ang kahapon o kung ang nagligad, ang karon, kag ang palaabuton. The past, the present, and the future kung sa English pa. So, sa muna nga mga panahon, yara dira ang Dios. Masunod, sa diin ang Dios. Okay. Ang Dios, mga kabyanan, yara sa bisan diin lang, sa nga tanan. Okay? So, what silingon, bisan diri sa duta, ang yara man siya. Ay, muna gani nga kung kita ang magpangamuyo sa bisan diin lamang, bisan nga hindi lamang sa simbahan, kung kita man ang nagapanglakaton, nagapanakayon sa mga pampubliko nga mga salakyan, kung mga muyo kita, ara ang Dios kay bangod nga siya ang nagaupod sa aton, kay nagaubay sa aton bisan diin kita, no? So amo na siya bot silingon. Kag sa ika-22 nga pamangkot, mga kabyanan, may baluan kag makita sang Dios ang tanan nga mga butang. Ang sabat dira, oo, ang Dios makahibalo kag makakita sang tanan nga mga butang, bisan pa ang labing tago naton nga panghunahuna. May ginasiling ang aton gani nga mga katigulangan nga masami naton mabatian. I don't know lang dira sa aton mga kabataan nga nagapamati o kung nagalantaw, kung nalabutan nyo ini nga hulubaton o kung ginasiling sa mga katigulangan, ang Dios ko no sa tanan nga tion wala nagakatulog. So diri pwede naton ma-apply na diri, because nga ang tanan nga nagakatabo diri sa duta ang nakahibalo siya pag nakakita, no? Isa nagakatulog kita, kabalo siya kung ano ang nagakatabo sa kalibutan, no? Kitaya butang ta, nagakatulog kita, pero ang Ginoo wala nagakatulog, ang Dios wala nagakatulog. Kag bisan gani ang aton nga panghuna-huna, ang aton nga ginapanundom sa kadation, ang iya mahibaluan. Muna gani nga may ara sang dinalan sa santos nga kasulatan, sa santos nga Biblia, nga nagambal ang atong Ginoong Hesus nga antes pa naton pangayoon ang aton nga ginapangamuyo sa aton nga Ginoo, sa Dios, nakahibalo na siya kung ano ang aton nga hambal. Kung wala pa naton hambal sa iya o kung may pa naton na pangamuyo sa iya, nakahibalo na siya, no? Because kay siya mismo ang nagtuga sa aton nga mga tawo, so kabalo siya kung ano ang atong hunahuna, kung ano ang ara susulod sang aton kaisipan, kag kung ano ang susulod sang aton nga tagipusoon. So mga kabyanan, amo na siya
ang tawag nga ang Dios nakahibalugid sang tanan. No? Pag siling pagid miyara pagid nga tawag mga kabyanan nga ang tanan hindi matago sa Dios. Kay bisan ano mo katago kuno sa isa ka butang mabuyag-yag kag mabuyag-yagid. No? Pwede man nato masilinga hindi man na magmakot ang hindi man kuno magmakot ang baga ang uling kung wala sing baga, di ba? So amo man ina hindi naton matago ang tanan ug ang mga nagakatabo sa aton palibot bisan kitay ang nagakatulog bisan waay kitay kabalo nakahibalo ang Ginoo. Okay? So sa masunod may lawas bala ang Dios. Ang sabat mga kabyanan ng mga utuho kay Ginoong Jesucristo, wala sing lawas ang Dios. Kay siya espiritu. No? Ang ginahambal diri nga Dios amo ang Dios nga Amay, mga kabyanan. No? Mayara isa ka hindi ko na lang paghihambal ako sa ano. Mayara isa ka grupo sang sekta nagahambal nga nagagamit pa sila sang isa ka nalipat ako sang isa ka bersikulo sa balaan nga kasulatan nga ang Dios kuno may buli. Kay ang ginagamit nila nga bersikulo sa Biblia amo ini. Ang Dios nagapungko sang mahimayaon sa iya trono sa langit. So ang ila konklusyon, hambal nila, kung silingon ang Dios may buli. Okay? So sala ina mga kabyanan, bangod ang Dios wala sing lawas kundi siya espiritu. Kag kung inyo dira mabasahan mga kabyanan ng mga utusan ng Ginoong Jesucristo sa libro sang Exodo. Sang si Moises ang nagpagsugilanon sa Dios, ginhandom ni Moises nga makita niya ang Dios face to face. Gusto gid niya matubang ang Dios nga makita niya sa iya duha ka mata. Pero ano ang natabo? Ang hambal sang Dios, hindi ko ikaw matubang. Kay kung matubang ko ikaw face to face, mapatay ka. Okay? Kay isa siya ka espiritu. Kag ang nakita lang ni Moises kay di atuto sila sa bukid sang Sinai, ang nakita lang yan ni Moises siya ang likod sang Dios. No? So what silingon nga ang Dios isa siya ka espiritu or spirit, no? So amo na ang pag ang ginahambal sang isa ka sekta is tama gid ka sala. Tama gid ka sayod. Sunod mga kaabyanan, isa lamang bala ang Dios. Ang sabat, oo, isa lamang ang Dios. Okay? Isa lang. Wala na sang iban, isa lang gid. Kag are isa ini ka controversial nga pamangkot pero ato ni siya nga sabton. May tatlo bala ka personas ang Dios. Ang sabat oo, ang Dios may tatlo ka personas nga Dios nun. Ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. No? Sama-sami ang tatlo nga ini nga personas nga tawag man nga Dios nga Amay, Dios nga Anak kag Dios Espiritu Santo. Di karon may ara nga mga tawo
pag mga sekta, mga kabyanan nga nagahambal nga kita kuno nga mga Katoliko tatlo aton Dios hindi uno isa. Because nga ti may Diyos kunong Amay, may Diyos sa Anak, may Diyos sa Espiritu Santo. Hindi. Ang ginahambal dira is ginatawag nga personas ina divine persons. There's one God with three divine persons. Okay, so may gindugang ako diri sa aton nga tawag nga programa ay indugangan ko ini agud nga hindi man kamo masanagan man kamo kag aton hatagan sang pag-esplikar ang yatawag nga isa ka Dios nga may tatlo ka persona. Sunod naton nga pamangkot, tatlo bala ka Dios ining tatlo ka personas? Wari na ang pamangkot mga kabyanan. Tatlo bala ka Dios ining tatlo ka personas? Ang sabat, hindi. Ining tatlo ka personas, isa lamang ka Dios. So, muna, di ba, insakto nga sambal na ton? Wala kita nagatudlo nga ang Diyos tatlo, no? Kundi nga may isa lamang ka Diyos pero may tatlo ka persona. Okay? Number 27 o kung ika-27 nga pamangkot. Ano ang pagtawag sa isa ka Diyos nga may tatlo ka personas nga Diyos nun? No? Ano na siya kunong tawgon kuno mga kabyanan nga may isa kuno ka Dios nga may tatlo ka personas nga Dios nun. There's one God and three divine persons. Ang sabat, ang misteryo sang isa ka Dios nga may tatlo ka personas nga Dios nun ginatawag nga Santissima Trinidad. Okay? Santissima Trinidad. Kung sa English pa, the Holy Trinity. Okay? Amo na siya ang sabat mga kabyanan. Pag mga utugo kay Ginoong Jesucristo. Sunod nga pamangkot, ano bala ang buot isiling sang tinaga nga misteryo, no? Buot silingon mga kabyanan, ang misteryo sang Santissima Trinidad, mga kabyanan, isa ka misteryo. It's a mystery, no? Ang sabat diri is ang tinaga nga misteryo nagakahulugan nga ang kamatuoran nga ginapahayag sang Dios labaw sa paghangop sang tawo. But silingon ang misteryo sang Santissima Trinidad mga kabyanan, ang mga ukay Ginoong Jesucristo, ini isa sa kamatuoran nga ginpahayag sang Dios pero labaw sa paghangop sang tawo. Beyond the understanding of the man. Okay? So, hindi naton ini matungkad because nga isa ini ka misteryo. Ukon mystery. And what is this mystery? Ano ini siyang misteryo nga ini? Ini isa siya ka misteryo sang pagtuo naton nga mga Kristiyano Katoliko. Okay? Ang sunod nga pamangkot, mari na. Ang Santissima Trinidad suno sa ginatudlo sang simbahan Katolika. No? So, laton ng tawon kung ano ang ginatudlo sang aton nga iloy nga simbahan, no? Kag ini gindugang ko para nga hindi kamo mamangkot or hindi mo mamangkot. Sorry. Hindi kamo magsiling maglibog ulo nyo, no? So mga kabyanan, kuha ko ini. Nagkuha man kita sa Catechism of the Catholic Church Definitive Edition. Ginhuman ni Anay Santo Papa Juan Pablo II o kon Pope John Paul II nga subong isa nakasanto agang Tagalog translation sang katekismo ng Iglesia Katolika
Pag nagkuha man ako diri sa website nga tawag nga catholic.chat nga ako na ginlubat sa Hiligaynon. Kay ning catholic.chat .chat pwede ka diri ka pamangkot mga kabyanan anungod sa katesismo sa aton nga Iloy nga simbahan, no? So ano bala ang yatudlo sang simbahan Katolika? So no, all about Santissima Trinidad. Na makita nyo mga kabyanan, hiniging kuha ko sa internet. Makita ninyo nga may picture itira. Amoy na siya ang repton sang ginatawag o kung laragway sang Santissima Trinidad. Gin-render sa isa ka pintor o kung ang isa ka painter. Dira makita ninyo kung nag-atubang kamo sa inyong mga screens. Diri sa wala nga nagauyat sang krus amoy na ang aton nga Ginoong Hesukristo. Amo na siyang yatawag nga ang Dios nga anak, no? O ang anak. Diri naman sa tuo makita ninyo may nagauyat siya sang globo sang kalibutan o kunang kalibutan mismo. May ara siya sang yatawag nga daw the wand, no? I'm not sure kung ano na siya. Pagdason sa iya nga ulo, may ara sang triangle, no? Amo na siya ang yatawag nga ang Diyos Amay or ang Amay. Pag sa ilang nga tunga, may makita da nga isa ka pating. Ang isa ka pating nga ina mga kabyanan, nag-represent ina siya sa Diyos Espiritu Santo o kung sa Espiritu Santo. So amo na siya ang laragway sang Santissima Trinidad. Pare na kita mga kabyanan. Ang Santissima Trinidad amo ang doktrina sentral sang Katoliko teolohiya nga nagapahayag sang pagtuo sa isa ka Dios nga may tatlo ka personas, ang Ama, ang Anak, nga amo si Hesukristo, kag ang Espiritu Santo. Ang katesismo sang Iglesia Katolika nagahatag sang detalyado nga pag-esplikar na hanungod sa Santissima Trinidad. But sa lingon mga kabyanan, ang Santissima Trinidad amo ini ang aton nga kung sa English pa the heart or the central doctrine o kung ang tagipusoon sang Katoliko teolohiya. Kung sa English pa, Catholic theology. Kay kita nga mga Katoliko, nga mga Kristiyano, kita nagatuo nga may isa lamang ka Diyos pero may tatlo ka personas. Kag ano bala ang ginatudlo sang Iglesia Katolika o kung sang katesismo sang Iglesia Katolika? Una, suno sa makita naton sa CCC number 234, ginahambal sa aton nga ang misteryo sang Santissima Trinidad amo ang misteryo sentral sang pagtuong Kristiyano kag sang Kristiyano nga pagpangabuhi. Ang Dios lamang ang makapahayag sini sa aton paagi sa Amay, Anak kag Espiritu Santo. So amo na siya ang ginatudlo sa aton nga Iloy nga simbahan. So ano ang butsilingon sini nga paragraph, no? O kung sang sini nga doktrina sang aton nga Iloy nga simbahan. Ginapahibalo sa aton o kung ginahambal sa aton nga ini misteryo. Ang Santissima Trinidad isa ka misteryo. Buot silingon labaw ini sa pag-intindi sang tawo o kung sa paghangop sang tawo. Isa ini kakamatuoran
naging pahayag sang Dios sa aton, kag ini amo ang tagipusoon sang pagtuo nga Kristiyano. So kung sa aton pa, pwede man aton ini siya matawag nga the root of Christian faith. At silingon amo ini ang ugat sang pagtuo naton nga mga Kristiyano Katoliko. Amo na siyang silingon dira sang CCC number 234. Sunod mga kaabyanan, kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Sunod naman sa CCC number 237, ang Santissima Trinidad isa ka misteryo sang pagtuo sa istrikto nga panan-awan. Okay? Isa sa mga misteryo amo ang nakatago ini sa Dios nga hindi matungkad kung hindi ini ipahayag sang Dios. No? Di but silingon dara mga kaabyanan nga ini ang Santissima Trinidad misteryo na siya daan sang pagtuo. No? But silingon nga ini isa ka kamatuoran nga labaw gid siya, labaw gid sa pag-intindi sang tawo kung paghangop. Kag ini lamang mapahayag lamang ini paagi sa Dios mismo. Kag mamangkot ka mo, ano ini ipahayag sa Ginoo? Wala kita kahibalo. Kay siya lang ang nakahibalo kung saan kung ipahayag ini o kung hindi. No? So amo na siyang tawag nga the mystery of faith o kung misteryo sang pagtuo. Kag may isa pa gid ang ikatatlo nga ginatudlo sang simbahan sa aton nga ang makita sa CCC 254 ang Dios nun nga mga persona sini ang magkatuhay sa isa kag isa. Ginahambal nga isa lamang ang Dios apang hindi siya nagaisahanon. Amay, Anak kag Espiritu Santo ang hindi lang mga katawagan sa isa ka Dios, bangod sila ang magkatuhay sa isa kag isa. So ano bot silingon sini mga kaabyanan? Ginahambal diri nga ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo hindi lang isa or hindi lang ni mga magkatuhay nga mga ngalan o mga ginabuhat nila o kung ginabuhat sang Dios, kundi nga ini mga magkatuhay nga mga persona sang isa ka Dios, no? Hindi sila mga separado o kung magkatuhay nga mga Dios, no? Pero sila ang naga-share o kung naga-isa sila bangod sang ila naturalesa nga Dios nun, no? Tatlo sila pero ang ila naturalesa o kung ang ila kinaugali Dios nun, no? Kag hindi ni sila nga siling ginahambal pag diri nga hindi sila mga pangalan lang, no, sang isa ka Dios o kung katawagan lang sang isa ka Dios o kung mga buluhaton sang isa ka Dios, kundi nga personas gid sila, no, nga magkatuhay sa isa kag isa. Okay, sunod. Dahil lang gid mga kabyanan technical lang okay. So sunod mga kabyanan, sa isa pa gid ka doktrina sa aton nga iloy nga simbahan sa makita naton sa CCC 255, ginahambal nga ang Dios nun nga mga persona sini ang konektado sa isa kag isa. Bangod wala ini nagabulag sa ila pagka-Dios, ang pagkatuhay nila sa isa kag isa ang makita sa relasyon nila sa ila kaangtanan sa isa kag isa. So ano silingon sini mga kabyanan?
Ini naga-explikar nga ang kinatuhay sa tunga sa mga personas nga ini sang Santissima Trinidad ang naga sandig sa ila relasyon sa isa kag isa. Kaya nga ano bot silingon man sini? Ano pag idambot silingon sini? Ang amay amo ang gingikanan, ang anak amo ang nagikan sa amay, kag ang Espiritu Santo ang nagikan man sa amay kag sa anak, no? Ini nagapakita nga ang relasyon nila sa isa kag isa ang nagapakita lamang nga may pag-isa sila. There is a unity and love. May pag-isa sila kag paghigugma sa isa kag isa, no? Kay ti ang may isa pagid nga explanation pagid on pag-explikar ang Diyos Amay amo ang tagtuga, the creator. Ang Diyos nga anak amo ang manluluwas o kon ang savior. Kag ang Diyos nga anak, ang Diyos Espiritu Santo amo ang manughikot, no? Amo na siya bot silingon. So amo na ang ginatudlo sang aton simbahan. Ang iloy naton nga simbahan nahanungod siyang yatawag nga Santissima Trinidad. So hindi pagid kamo hindi pagid kamo kaintindi or kung kahangop, yari may-ari ko di ka diagram, no? Makita dira sa diagram nga ina ang kuha man naton sa internet nga ang amay, ang anak, kag ang Espiritu Santo Diyos. Okay? Pero ang amay hindi ang anak, no? O kung ang amay hindi man ang Espiritu Santo. Kag ang anak hindi man Espiritu Santo, kag ang anak hindi man ang amay. But silingon, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Therefore, kung sa English pa, God is a triune God. Ang Diyos may tatlo ka personas. Amo na siya mga kabyanan. Okay. So amo yadto ang mga tudlo sang aton iloy nga simbahan, no? Sa katesismo sang Iglesia Katolika. So mabreak tanay mga kabyanan sing makadali because nga akon nga ginagamit nga laptop is manuglubat siya. It's already 17%. So i-charge pa anay and mga within 2 minutes or 3 minutes magabalik kita kay talakayon naton ang isa pagid ka ng ika-29 nga pamangkot sa aton nga topiko sa subong nga adlaw.
Okay, mga kabiyanan. So nagabalik kita subong sa atong programa ang Katesismo sa Hiligaynon Online. Kag sa aton man topiko, amo ang kapitulo 2 sang magatuo ako ang nahauna nga bahin. So recap lang gamay mga kabiyanan aton nga kun-an ang tawag nga kung ano bala ang Dios, pila bala ang Dios, pila bala ang persona sang Dios. Kag aton man nga gintalakay ang ginatudlo sang aton nga iloy nga simbahan kung ano bala ang tawag nga Santissima Trinidad, no? Kag sa subong mga kabiyanan, yari na kita sa ika-29 nga pamangkot nga may yara bala nga kaanggid ang Santissima Trinidad sa imo kalag. So ang sabat mga kabiyanan mayara subong nga sa isa ka Dios may tatlo ka personas nga Dios nun. Sing subong man sa akon isa nga kalag may tatlo ka gamhanan. But silingon kita nga mga tawo may kalag kita. We have a soul inside each of us. Do parehas man ini sa Santissima Trinidad, no? Kaanggid kun pareho. Kay ang aton kalag mga kaabyanan, mayara ini siya sang tatlo ka kagamhanan. Magsiling kita gani nga kagamhanan, gahom or power, no? Power o gahom. Kag sa ika-30 nga pamangkot, ano bala ining tatlo ka kagamhanan sang kalag? Ang tatlo ka kagamhanan sang kalag amo ang ihibalo, buot kag panumduman. Mga kabiyanan, sa mga hindi gid gawa makahangop or mabudlayan gid makahangop sa nga tawag nga Hiligaynon, the three powers of the soul is the first is the sorry. Ang second ang buot is what we call will. Ang panumduman is memory. Ang ihibalo sa aton mga kabiyanan natawag ina sa pulong English intellect. So the three powers of the soul mga kabiyanan is intellect, will, and memory, no? So amoy na siya ang tatlo kagamhanan sang kalag. Okay. Ang tatlo ka kagamhanan sang kalag suno sa ginatudlo sang simbahan Katolika. Okay. Di karon kay para maintindihan nyo gid mga kaabyanan sang maid-id ining so man kita kuha man kita sang tawag nga mga ginatudlo sang aton iloy nga simbahan, no? So mamagyapon na akong ginkuan agud nga makaibalo man kamo, no? And diri sa aton programa, luyag ko nga ini transparent ako sa inyo. Ginbutang ko gid ang reference o kung ginkuhaan naton antes ko siya ilubad sa aton pulong which is ang Hiligaynon. So ano aton ang ang ginahambal sa aton iloy nga simbahan parte sa sining tatlo ka kagamhanan sang kalag, no? Nagasiling diri nga ang Katesismo sang Iglesia Katolika ang wala na direkta nagatalakay sang tatlo ka kagamhanan sang kalag sa pareho nga terminolohiya. Ugaling nagatalakay man ini sa mga pakultad. Ano na siya mga pakultad mga kabiyanan? Ining pakultad nga ini kung sa English pa, faculties. Sa ilangid mga kabiyanan.
Okay, nagabalik kita mga kaabyanan. So, yari na kita sa tinaga nga pakultad, no? Ang pakultad mga kaabyanan, kung ilubad naton man ini sa English, ang facultad is faculty o faculties o gahom sang kalag sa malapad nga pananawan. Ang katisismo nagatudlo nga ang kalag sang tawo ang mayara sang duha ka fakultad o gahom, ang ihibalo kag ang buot. So balibot silingon mga kabyanan, ang aton katisismo o kung ang aton iloy nga simbahan nagatudlo nga may duha lamang ka fakultad o gahom ang kalag. Kag ini amo ang ihibalo kag ang buot, the intellect and the will. So isa-isahon inaton ina siya nga pagpaathag sa inyo kung ano ang ginahambal sang aton iloy nga simbahan. Una, ang ihibalo o kung ang intellect kung sa English pa. Ang ihibalo or intellect mga kaabyanan kag mga utod ko Ginoong Hesukristo, amo ini ang gahom sang kalag agud kita ang makahibalo kag makahangop. Ginatugutan kita sa pagrason, pagpanumdom kag paghangop sang kamatuoran. Paagi sa aton ihibalo, aton sarang makita ang kaalam, pamalandungan ang kalibutan, kag hangpon ang mga espirituhanon nga kamatuoran. So amo ni siya nga tawag nga ihibalo o kon intellect. Kay ini amoy ni siya ang masiling naton nga the first power of the soul o kon ang una gid nga gahom sang kalag. Kay nga tawag ta nga ini ang ginhatag sang Ginoo sa aton agud aton hibaloon kag hangpon, no? Amo na gani nga may ara kita may ara kita sa nga tawag nga rason o kon reason. Kay because of this intellect o kon ihibalo, no? Pag because of this intellect o kon ihibalo, mayara kita sang ikasarang nga magpanumdom, no? And understand o kon paghangop sang kamatuoran, no? And nambal dira nga paagi sa aton ihibalo, aton sarang makita ang kaalam. So because sang nga tawag naton nga intellect, we are searching also for the truth. Not also for the truth, but also for the knowledge. And also contemplating or pamalandong sang kalibutan. No? And then, because ang aton intellect o kung ihibalo mga kabyanan, pwede naton nga silingin nga mangpa naton ang nga tawag mga spiritual truths kung sa English pa. Kay diri mga kabyanan sa duso naton nga slide sa CCC number 362 ginahambal sa aton nga simbahan nga ang tawo gintuga nga kaanggid sa imahen sang Dios, no? Nga may lawas kag kalag. Ina makita naton sa libro sang Genesis, sang balaan nga kasulatan mga kaabyanan, no? Kaya ambal ko na gani, kita nga mga tawo gintuga kita sang Dios. Okay? Kag hindi lang lawas ang gintuga niya sa aton, kundi nga kalag. O ginapabot siya sa balaan nga kasulatan ining realidad sa simboliko nga pulong nga ini ang nagapamatuod nga gintuga sang Ginoong Dios ang tawo gikan sa yabok kag iya sini ginhuypan ang ilong sang ginhawa sang kabuhi kag ang tawo nagkabuhi. Subot silingon ang aton nga lawas nga ini mga kaabyanan gintuga kita sang Ginoo halin o kung gikan sa yabok. Amo na gani mga kaabyanan nga kung mag Ash Wednesday o kung Merkulis Badles, kita nagakadto sa simbahan agud sa
ang aton mga agtang sang pormada sang krus nga ginapahanumdum kita sang pare o kon sang mga ministers o kon mga lay ministers, ginahambal nga gikan sa yab-ok ikaw gintuga kag magabalik ikaw sa yab-ok. From the dust you shall created, and from the dust you shall return. Okay, amo na sa English. No? And isa pa gid, ang ginhuyop sa aton sang Ginoo nga ginhawa sang kabuhi, amo ini ang aton kalag. Kag ang tawo kag kita nga mga tawo nagkabuhi kita. No? Ini ang base sa ginatudlo sang aton Iloy nga simbahan. Gikan kita sa yab-ok, ginporma kita sa Dios, gintugan niya kita. Halin sa iya imahe, kaanggid sa iya imahe nga may lawas kag kalag. Ang ini inhuipan niya kita sang iya ginhawa sang kabuhi, kag kita nga mga tawo nagkabuhi. Okay? Amo na siya. Sunod, ang buot naman. Ang buot, nasiling ko na kagina, ini siya ang ginatawag sa English, sa pulong nga English, nga will. So ano ini mga kabiyanan ng mga Ginoong Jesucristo? Ang buot, amo ang gahom sang kalag, agud kita ang makapili, kag makahimo sang pamat-od o desisyon. Ini amo ang kapasidad nga maghandom, mag-akto, suno sa aton ginahandom. Paagi sa aton buot, kita ang may kahilwayan sa pagpili sa tunga sang matarong, kag malaot sa paghigugma, kag maghimo sang moral nga pagpili. So amo ini ang butsilingon sang will o kon buot. Amo ini ang ikaduha nga gahom sang aton kalag, agud nga makapili kita kag makahimo sang pamat-od o desisyon. Kag ini man namo ang aton kapasidad nga mga tawo nga maghandom kita sang isa ka bagay, kag maghimo kita sang akto o kon act, no? Suno sa aton nga ginahandom. And may ara kita ginatawag sa pulong nga English nga free will. Ginatagan kita sa Dios ng free will, no? Pag makita ina naton sa libro sang Deuteronomio, sa balaan nga kasulatan nga paagi kay Moises naghambal ang Ginoo sa mga tawo sa Israel, pag ara paghihapon sa aton nga ginapapili sang Dios ang mga tawo kung anong ila pilion, kabuhi o kon kamatayon, no? So ano naman ang ginhatag sang Ginoo sa aton? May ara kita sang kahilwayan sa pagpili ng nambal dira o mga kabyanan sa tunga sang matarong kag malaot. Pag gusto kita kung ano nga aton pilion, matarong o kung malaot. But ginasiling sa aton sang Ginoo nga na-encourage niya kita, kag ginahikot niya kita nga maghimo sang matarong kag hindi sang malaot. Kay gusto sang Ginoo mga kabyanan nga kita nga mga tawo ang luyag niya makaupod sa pila ka adlaw didto sa iya ginharian sa paraiso. Hindi niya luyag nga ang mga tawo mahulog sa sala sa kalautan kag magantos didto sa impyerno, no? So luyag sang Ginoo nga hikot kita, maghimo kita sang matarong nga mga butang sa aton kaugalingon, hindi lang sa aton kaugalingon mga kabyanan,
kundi sa aton man nga mga kauturan. No? So sa aton mismo palibot. No? And may pagigugma, may kahilwayan man kita sa pagigugma, kag may kahilwayan man kita maghimo sang moral nga pagpili o kung moral choices. No? So kay balo makamuguro ko ng mga moral, no? Nakaibalo ka na gid nga limbawa ang ikaw nga tawo, ikaw nga lalaki, naluyag ka sa isa ka babayi. Ugaling tukiban nimo nga may nobyo na siya. Pero ginsigi mo mangyapon. So hindi na siya moral. Ang nagakadapat ang masiling naton nga moral siya nimo nga ginpili nga is sang naibalaan nimo nga may nobyo na siya, ka na nagsigi, naguntat ka na. So amo na siyang itawag nga one of the example of moral choice. So ano bot silingon na mga kabyanan, ang ginatudlo sa aton iloy nga simbahan nahanungod sa buot o kon will. Suno naman sa CCC number 1731 o 1731, ang kahilwayan amo ang gahom nga nakaugat sa rason kag buot sa pag-akto o hindi pag-akto, sa paghimo sini o paghimo sina, sa pagbuhat sa nagakaigo nga tikang sa aton tagsa ka responsibilidad. Kung silikon, human freedom ang ginahambal diri sang aton nga simbahan kung sa aton katesismo. Tawhanon nga kahilwayan o kung human freedom. Muna siya ang aton power o kung gahom nga nakaugat sa rason, reason, kag buot or will. No? So may ara kita sang hambal sa aton nga kung kita maakto o hindi mag-akto sa paghimo sini o kung paghimo sina, sa pagbuhat sang nagakaigo nga tikang sa aton tagsa ka responsibilidad. So anong bot silingon sini mga kabyanan, ini mismo nga kahilwayan gusto sang Ginoo sa aton, kag gusto ipalabot sang aton Santa Iglesia Katolika, aton iloy nga simbahan, nga ini nga kahilwayan ang aton gamiton, aton nga usaron sa matarong kag maayo nga pamaagi, hindi sa malaot kag wala pulos nga mga butang. No? Kay gusto ko lang gid nga kuanon ini, kwaon ini nga tagaan ko ini sang tawag nga emphasis o kon pag-explicar wala yung pagbuhat sa nagkaigo nga tikang sa atong tagsa ka responsibilidad mga kabyanan. Ang atong tagsa ka tikang o kon step, no? O kung ginahimo naton, mayara kita sa nga tawag nga responsibility, kag accountability o kung accountabilidad. Nga nakaugat o kung duna sa aton mga tikang. So gina-encourage kita sa aton Ginoo, gina-encourage kita sa aton simbahan nga maghimo kita sa nagakaigo nga tikang sa matarong kag maayo nga pamaagi. Amoy na mga kabyanan. Ang rason, panumduman. Ang panumduman mga kabyanan, amoy ni siya nga tawag nga memory. No? Ugaling amoy ni. Ini nga gahom sang kalag ang wala direkta nga nakasulat sa katesismo o kung ginagamit ini nga terminolohiya o ginapatpat bilang tuhay o kung separate mga kabyanan. Apang ini ang nabase sa mga philosophical kag theological nga tradisyon.
So ano bala ang yatawag nga panumduman o kon memory? Amo ini ang gahom sang kalag nga nagahatag sa aton. Ago di pabilin kag pabalikon ang mga nagligad nga inagihan, kaalam, kag mga pagtamot. So ini mga kabyanan, technically mga kabyanan, ano ba't silingon sini? Ang panumduman o kon memory, wala ni siya ginadiscuss o kung nakasulat man sa atong katesismo. O galing, gina-treat man ini siya o kung gina-base man ini siya sa mga philosophical kag theological nga tradisyon. So, kung ano ang tradisyon nga gina-practice ang aton simbahan, dili na din nabase nga tawag nga memory o kung panumduman. Kay ini, wala man ini siya ginagamit bilang terminolohiya o kung gina-discuss o kung ginapatpat bilang separate, no? So, ini siya ang gahom sang aton kalag nga gives o kung nagahatag sa aton nga ipabili naton, no? To retain, pabilin mo, pabalikon, to recall, ang mga nagligad nga inagihan. Ang mga inagihan nga personal experiences, kung ano mga inagihan mo sang jutay pa ikaw o kung bata ka pa, sang hamtong ka, isang nagpangasawa ikaw, nagpamana ikaw, tubtob nga nagpamilya ikaw, tubtob nga kung ano ka subong. Kung ano-ano amo sa tawag nga mga nagligad nga mga inagihan. Kaalam, kung ano ang mga natun-an mo sa eskwelahan, ano ang mga natun-an mo, parehas diri, subong. May mga kung ano nga tun-an ninyo sa atong nga discuss subong. Pwede nyo siya na ipabilin kag pabalikon, no? Sa inyo nga kaisipan. Kag kung ano man ang mga pagtamod, anong ginhatag ninyo nga uh, nalipat ako mga kabyanan ang sa English perceive, anong inyong mga gin-perceive, no? Anong inyong mga ginpaabot, no? Anong inyong mga ginbatsyag, amo na siyang silingon nga tawag nga pagtamod. So amo na siya nga tawag nga ang natudlo sa aton iloy nga simbahan pagi sa aton nga katesismo. Kag diri mga kabyanan nagatapos ang aton nga pagtuon o kung pagpatpat pagtalakay sa aton topiko subong adlaw nga nanungod sa nahauna nga bahin sang nagatuo ako. So sa masunod naman mga kabyanan, may bago naman kita nga topiko aton nga pagtalakayon. Pero under man na siya gyapon sa nagatuo ako pero ikaduha na nga bahin on second part na. So gani mga kabyanan, madamo gid nga salamat sa inyong pamati o sa inyong paglantaw sa atong programa diri sa aton nga mga social media pages diri sa Facebook ang Pulong Sang Diyos / Hiligaynon Catholic Bible Reading o sa aton man YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. No? Ag ini ang aton programa amo ang Katesismo sa Hiligaynon Online. Ay, wala ko gali kapakilala gali sa inyo. Lipat ako gali. Ako gali si admin ninyo, no? Sa subong paton nga pagtalakay sa aton nga topiko. Bago kita magtakop, gusto ko lang i-remind ta kamo nga nagahilapit na gid ang aton nga pagbalik sang aton nga
Bible reading, ang hiligay ng Catholic Bible reading, kag ina ang matabo sa sa okay, matabo sa mga first week gid, no, sa September. Dason bulan na mga kabyanan. So subong August 27, so either diri uh, basta hindi lang ko kahambal sa inyo kung saan ugit, pero mga first week sang Setyembre mga kabyanan. Kag ang progress naton sa aton nga okay naman, sa aton nga padayon pa kita nga nagahimo mga kabyanan sa mga daily readings. Padayon ko pa siya nga gina-type, uh, tawag ni gina-catalog, agad nga ma-post na lang kung nga pag-post diri sa aton nga social media diri sa Facebook. So gina-encourage sa kamugid mga kabyanan nga i-share nyo man ini ang aton nga programa, ang Katisismo sa Hiligaynon Online, sa aton mga kauturan nga wala pa nakahibalo sini, no? And ginaplano ko nga ang aton sini nga Katisismo sa Hiligaynon Online mangin isa lang ini siya ka semana, mangin isa ka episode sa kada semana, tag sa kasemana, kag amo man ang aton nga Hiligaynon Catholic Bible reading, no? So liyog lang i-share nyo man ini sa iba naton nga mga kauturan, sa inyo mga abyan, sa inyo nga mga kaparentihan, sa inyo mga ginikanan, inyong mga kauturan, mga kabyanan, kag mga kabyanan ko kay Ginoong Hesukristo. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-like, pag-comment sa aton mga post dira. Kag magapasalamat kita ko sa inyo mga kabyanan sa inyong pagsuporta sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media. Kag kabay nga maglambo ini, puligan nyo gid ako mga kabyanan sa pagpangamuyo agud nga ining aton ministeryo diri sa social media ang maglambo man. So kung may mga gusto kamo nga may mga queries kamo, bukas ang aton nga page diri sa Facebook, mag-cater sa inyong mga pamangkot, no? Updates lang mga subong mga pangdomingo lang mga balasahon anay, kag mga importante nga makapistahan nga nanungod sa aton Ginoong Hesukristo, sa mahal nga Birhen Maria, ang aton gina-post, no, sa subong sa aton nga Facebook page. Kag kabay nga matapos naton lang ini ang mga matag adlaw nga mga balasahon kay puwerte gid kadamo. Sige lang, sa grasya sa kaluoy sa aton mahal nga Ginoo, ang aton gid ina matapos, no? So madamo gid nga salamat sa liwat. Gani mga kabyanan, dito na lang kita anay hasta. Kay magabalik naman kita kung kaluyan kita sang Dios sa pag programa sa masunod nga semana sa adlaw nga Miyerkules, no? Kag sa subong kung inyo mabatlitaan ang balita sa lakat sang tiyempo naton kung sa panahon naton, may super typhoon nga Siguring dito sa may dampi sa may Cagayan Valley. Gani nga antes kita
takop sang aton nga programa sa subong ah, nga adlaw nga ini ang magapangamuyo kita sang orasyo imperata sa pagluwas sa kalamidad. Ini nga pangamuyo ang ginkuha ko sa Haro Archdiocesan Commission on Social Communications nga ini ginalubad gikan sa English sang Archdiocese of Capiz. Kag update ako sa pagpangamuyo sa sining orasyo imperata sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O makagagahom nga Amay, nga tipong namon ang among mga tagipusoon sa imo para sa pagpasalamat sang katahom sang tinuga nga kami kabahin man. Para sa imo padayon nga paghatag sa amon mga kinahanglanon, ag para sa imo kaalam nga nagagiya sa pagpanglakaton sang kalibutan. Ginako namon ang mga kasalanan batok sa imo, ag sa iban nga tinuga, angin hindi kami maayo nga mga manugtatap sang kalibutan. Wala namon lubos nga nahangpan ang imo sugo sa pagsakop sang kalibutan. Ginapaantos namon ang among palibot tung bangod sang among kasaypanan. Kag karon amon man ginaani ang bunga sa among pag-abusar, kag walay kahilabtan. Ang pag-inot sang kalibutan nag-abot na. Ang mga bagyo, baha, paglupok sang bulkan, ag iban pang natural nga kalamidad nagakatabo na sa madamo nga beses kag tinion. Nagadangop kami sa imo o may gugmaon nga Amay o nagapangayo sang kapatawaran sa amon mga sala. Ginapangayo namon nga kami, ang amon mga pinalangga kag tanan namon nga kinabudlayan, maluwas sa tanan nga katalagman sa mga kalamidad, natural man o tawhanon. Nagaampo kami sa imo nga buyokon mo kami sa pagtubo agud mangin responsable nga mga manugtatap sang imo tinuga, kag maalwan nga mga utod sa mga nagakinahanglan. Amen. Nuestra Señora de la Candelaria, igampo ninyo kami. Santa Isabel de Hungria, igampo ninyo kami. San Carlos Borromeo, igampo mo kami. San Francisco Javier, igampo mo kami. Mahal nga Iloy, sang Immaculada Concepcion, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Madamo gid nga salamat liwat mga kabyanan, kag maghalong gid kita sa sining hindi lang mapaktan nga tiyempo nagatupa ang baskog nga pag-ulan. Madamo gid nga salamat sa liwat mga kabyanan, kag dayawon ang Dios sa gihapon, Pro Deo et Ecclesia. Amen.